Kag sa number 1, PHIVOLCS ang wala nagauntat sa pagapahanumdum sa mga pumuluyo labi nang malapit sa bulkan Kanlaon nga hindi magpakampante kag likawan na pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Dapat manginhanda sa tanan nga tion kay kun en kaso nga maglupok sa PDC hindi sarang nga malampuwasan ini. Kainas ang aga makaduha ka beses nga nagbugas ang abo ang Kanlaon. Una, 5:32 sang aga kay ikaduha, 6:01 AM. Sa nagligad nga 24 oras, may 5 ka ash emission ng bulkan kag 5 ka volcanic tremors. 2,975 tons sa kada adlaw sa May 4 nga datos ang sulfur dioxide flux. Sunod kay Maria Antonia Bornas, ang Chief ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng PHIVOLCS, nangin long-term na ang unrest sang bulkan kag nangin madugay na ang iya-build up nga ginapaabot sa ulihi ang isa ka magmatic eruption. Makusog mga parameters sang Kanlaon sunod kay Bornas nga nagalakip sang volcanic earthquakes, ang wala naganubo nga sulfur dioxide emission, ground deformation, kasubong man pila ka mga moderate explosive eruption na. Sunod kay Bornas, ang mga nagapuyo sa PDC o pyroclastic density current hazard zone dapat manginhanda en kaso nga kinahanglan ipatuman ang evacuation. Patag niya, hindi mapunggan o kung wala sa makapugong sang paglupok sang bulkan. Isa sa problema sa Kanlaon sunod kay Bornas, amo nga ang mga areas nga ginakabig high risk, dira man mismo na hamtang ang mga major roads. Avoid the 4-kilometer permanent danger zone. And again, yung ating pa mga residente living within the hazard zones, yung pyroclastic density current hazard zones, kailangan po ay may kahandaan na po tayo no, sa agarang paglikas. Whether it is physical and yung kalooban po natin, alam ko po na napakamahirap, but we really cannot, we should not fight the possibility. We just need to prepare for that. Kasi hindi naman po, it's not really up to us, no? It's not really up to us if the volcano will erupt or not. And based on our scientific data, talaga pong matagal po nagpe-prepare po ang Kanlaon. So we really need to prepare. Kahit po laban sa kalooban natin,